na naghigugma. Ini nga mga istorya maging inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuki nga maripayon, dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero nagigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga pagigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Ninia Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kuraparuko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Ninia. Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyong tagpalamati. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni Santa Catalina, Birhen kag Doktor sang simbahan. Mga muyo kita upod kay Santa Catalina. O Diyos nga amon amay, imugin padala ang tagipusuon ni Santa Catalina de Siena sa pagpamalandong sang pagkasakit sang imo anak, kag sa pag-alagad sa imo simbahan. Paagi sa iya mga pag-ampo, ipaambit sa amon ang kamatayon ni Kristo, agud nga maghinugyaw kami sing dayon, kon magapakita siya sing mahimayaon. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni Santa Catalina de Siena. Si Santa Catalina natawo sa Marso 25, 1347. Natawo siya sa Siena, Italia, bilang Catalina Binin. Ika-23 siya nga anak sang 25 ka mag-ululutod. Ang iya mga ginikanan amo sanday Giacomo de Benincasa nga nagatrabaho bilang manugpamala sang mga panapton. Kag ang iloy si Lapa Piahente, anak sang lokal nga manugbalaybay. Bata pa lang si Santa Catalina, sang nag-umpisa ang iya mga palananawon o kondisyon. Bisan sa edad pa lang niya nga 7 ka tuig, iya naginhalad ang iya kaugalingon para sa kabuhi sang pagkaputli. Ang iya pagkaulay para kay Jesus. Apang ang iya mga ginikanan, naghandom nga siya makapamana. Kagani siya nag-agi sa madamo nga mga persigir mismo dira sa sulod sang ilabalay. Iyagin baton ining mga kasakit nga may dako nga kabakod. Kag sang ulihi, siya ginpasugtan sang iya mga ginikanan sa pagsunod sang iya balaan nga handom. Sa edad nga 16, nang intersyari ako sang Dominikano. Kag sang 18 anyos na ako, nagsuksok ako sang abito bilang katapo sini nga tertiary ni Santo Domingo. Sang panahon sang summer, sang tuig 1330, may palananawon ako. May nakita ako nga palananawon sa langit. Purgatorio kag impyerno. Kag ang ika-4 nga Domingo sang Kwaresma, sang 1335, nakabaton ako sang stigmata. Sulat siya sa mga tao nga may impluwensya na hanungod sa iya mga palananawon. Kag ang isa sa ila, amo si Papa Gregorio XI.
Mahal nga Santo Papa, maghalin ka sang imo papasi, halin sa Avignon, Francia, padulong sa Roma. Gani naghalin ang Papa gikan sa Avignon, pakadto sa Roma sang Enero 17, 1377. Kag napatay siya pagkaligad sang pilalamang kaadlaw. Ang nagbulos kay Papa Gregorio XI, amo si Papa Urbano VI. Ang mga taga-Fransya wala man sang gusto kay Papa Urbano VI, gani nagpili sila sa ila nagustuhan nga Santo Papa. Nagtugayad to sang dako nga papal schism, apang ang suporta ni Catalina sa gihapon, yara sa Santo Papa Urbano VI. Magapabilin ako nga tampad sa kay Papa Urbano VI. Akon siya buligan sa akon masarangan. Ang tanan niya sarang ko mabulig sa Santo Papa. Himuon ko, kagang suporta ko, yara sa iya. Namatay si Santa Catalina sang Abril 29, 1380. Si Papa Pio II ang nagpataas sa iya bilang isa ka santa sang 1461. Ang iya kapistahan, amo ang adlaw sang iya pagkamatay, Abril 29. Ginkabig siya nga may pinakatanlas nga panghuna-huna kag teolohiya suno sa makita sa iya mga sinulatan. Gani gindeklarar siya nga isa ka doktor sang simbahan ni Papa Pablo VI sang tuig 1970. Patro naman siya sa mga nurse sang Italia, sang Europa, sang mga nahulugan sa mga kabataan, kag sang ginapanulay sang lawas nun nga kailigbon. Subong man patrona sang moderno nga komunikasyon, kaupo diri ang TV kag internet. Patrona sang moderno nga komunikasyon tungod sang iya mga panalan-awon nga Technicolor. Magapadayon karon si Father Francis sa ipagpaambit sang kabuhi ni Santa Catalina de Siena. Updan naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Karon aton pamalandungan ang kabuhi sang isa ka santa nga sa diin gindeklarar sang simbahan nga doktor kag patrona sang paghalong kontra sa mga sunog. Siya way sang liwan kundi si Santa Catalina sang Siena. Si Santa Catalina natao sang 1347. Siya ginkabig nga labing kilala nga babayi sa iya nga mga panahon. Sang bata pa si Santa Catalina sang Siena, iya na nga ginhalad ang iya nga pagkaulay sa Dios. Apang ang iya nga mga ginikanan naghandom nga siya makapamana, kagani siya nag-agi sang madamo nga bagperseger mismo dira sa sulod sang ila panimalay. Bangod kay ang iya mismo nga mga ginikanan upos sang iya nga handom nga mag-alagad sa aton Ginoo. Iya ginbaton ini nga mga pagtilaw, kag subong man ang mga kasakit nga may dako kag kabakod, kag sang ulihi, siya ginpasugtan sang iya nga mga ginikanan sa pagsunod sang iya balaan nga handom. Sa edad nga 18 anyos, siya nagsuksok sang abito sang Third Order ni Santo Domingo, kag sang may dako nga peste sang tuig 1374, siya nagdedikar sa pagbulig sa mga balatianon, sa mga imol, kag subong man sa nagakinahanglan. Madamo ang nakonberter bangod sa iya, kag sing may dako nga schism, siya ang nangin instrumento agod nga mapabalik si Gregory XI sa Roma, kag nagpangabay sa iya nga ang iya nga ginhimo sang tanan nga mga pamaagi sa pagbalik sang paghidait sa Italia. Sa iya dako nga handom, nga matapos ang kalainan nga dulot sa schism, siya nagsulat sa Dios, kag subong man sa mga kardinal, kag subong man sa mga prinsipe nga nanginutok sinitanan. Sa edad nga 33, ining santa ginhatagan sang Dios sang madamo nga mga bugay, kag subong man mga milagro nga nagpabalik sa iya kag nagbalik sa iya manunuga. Siya ginkanunisar sang
tuig 146 ni Papa Pio II. Kag siya nangin isa ka advisor sang una ni Papa Gregory. Sa pagkabig sa iya, nga siya isa sang mga pinakamatamlas kag subong man kag alam sa iya panghuna-huna kag sa teolohiya, suno sa makita sa iya nga sinulatan, siya gindeklarar nga isa ka doktor sang simbahan ni Papa Pablo VI sang tuig 1970. Labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, si Santa Catalina sang Siena nangin isa ka simbolo sang matuod-tuod nga pagtuo kag panindugan nga sa diin madamo ang iya nga nakonberter kag iya napabalik sa simbahan. Ilabi na gid sadto nga panahon nga may palaligban mismo ang simbahan kag bisan pa matuod nga ang matuod nga Santo Papa sadto nagbiya sa Roma apang siya nangin matuod nga saksi sini kag sa iya may nampuon nga pag-ubay kag paglaygay sa iya napabalik ang matuod-tuod nga Santo Papa sa Roma kag subong man napamatud-an sa iya nga bisan pa sang gamay pa siya hasta sang dako na siya nagapakita ang bisyon sang anghel sa iya. Ini nangingiya sa iya nga pagpadayon sang iya nga hilikuton sa pag-alagad sa Dios, ilabi na gid sa iya nga simbahan. Si Santa Catalina de Siena, labing hinigugma nga mga kauturan sa nasiling ko na, gindeklarar siya nga virgin kag doktor sang simbahan, kag patrona sa paghalong kontra sa mga sunog. Ini ang aton nga santa karon nga adlaw nga aton nga ginapamalandungan kag kabay pa sa gihapon nga kita nga tanan makapamalandong man sini kag kita man mangin saksi sang matuod-tuod nga pagtuo sa aton Ginoo. Santa Catalina sang Siena, igampo mo kami. Mga utod, tugtog na lamang kita diri. Si Father Francis sa gihapon nagapaalam sa inyo kag nagatamyaw sa inyo sa maayo gid nga pagpamati. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imudugang nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni Santa Catalina de Siena. Suno sa tradisyon, si Santa Catalina nag-angkon sa isa ka visyon kundiin gintugyan siya sang mahal nga iloy sa iya anak nga si Jesus. Kundiin ginbutangan siya sini sang singsing nga siya lamang ang makakita bilang tanda sang ila pag-asawahay. Sa amuyad to nga vision, gintunda sang iya esposo nga si Jesus nga siya ginapanag-iyahan niya hangtod sa adlaw nga siya pagakaslon sa langit. Sa sini nga ekstraordinaryo nga nahanabo sa kabuhi sang santa, mahambal naton nga ang tanan sa iya kabuhi kag espiritualidad nakasentro tanan kay Kristo. Para sa iya, si Kristo ang esposo, kung sa diin ang intimacy, communion kag faithfulness, yara gid, kag siya ang kahagugma nga iya gid ginahigugma sang tampad kag labaw sa tanan. Katulad kay Santa Catalina, kita nga mga tumuluo nagabatsyag man sang need to be conformed sa mga sentimiento sang kasing-kasing ni Jesus nga wala sang iban kundi ang pagigugma sa Dios kag sa isig katawo, katulad sang paghigugma ni Kristo. Kag paano bala naton malambot ang ini nga handom? Paagi sa pagpalambo sini sa pagpangamuyo, pagbasa kag pagpamalandong sang pulong sang Dios, pagbaton sa mga sakramento, ilabi na gid ang masami kag puno sang debosyon nga pagbaton sang Holy Communion. Ang Eucharistia isa ka extraordinary nga regalo sang pagigugma sang Dios, agud manarish kita sa aton faith journey, agud mapabakod ang aton paglaom, kag mapadabdab pagid ang aton pagpalangga, agud mangin kaangay kita niya sa matagadlaw naton nga pagpangabuhi bilang iya mga sumulunod. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana, sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma.
sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon gid nga pagpamati mga hinigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo, kag maayong adlaw sa inyo tanan, ilabi na gid sa aton mga maukod nga tagpalamati kag followers sining aton programa. Yari na kita sa Domingo de Ramos. Sa gihapon ang akon gid pagtamyaw sa aton tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Diocese sang Kabangkalan, Diocese sang San Carlos, Diocese sang Dumaguete, Archdiocese of Haro, Archdiocese sang Capiz, Diocese sang San Jose de Antique, Diocese sang Aklan, dira sa Marbel, Coronadal, kag Cotabato. Pagtamyaw man sa tanan nga nag-text sa pagpaabot man sang ila pagpangabay. Aton man ginatamyaw, ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. Hosana sa anak ni David. Bulahan ang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, buot ka nga ang amon manluluwas nga si Kristo mangintawo, kag mapatay sa krus sa pagpakita sa amon sang himpit nga huwaran sang pagpaubos. Buligi kami nga mga takos sa pag-ambit sang iya pagkabanhaw. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 22, versikulo 14, tubtob Kapitulo 23, tubtob 56. Sang pag-abot sang takna, si Jesus nagpungko agon magkaon upod sa mga apostoles. Nagsiling siya sa ila. Kinahandom ko gid ang pagkaon sini nga Paskwa upod sa inyo. Sa wala pa ako magantos. Kag nagsiling ako sa inyo, hindi na ako magkaon siniliwat, tubtob matuman ini sa ginharian sang Dios. Dayon nagkuha siya sang kalis, nagpasalamat kag nagsiling, batunan ninyo ini kag magambitanay, kay nagasiling ako sa inyo, hindi na ako mag-inom sugod karon, gikan sa bunga sang ubas, tubtob mag-abot ang ginharian sang Dios. Nagkuha man siya sang tinapay, nagpasalamat, kagin pamiyak-piyak niya ini.
kaginhatag sa ila sa pagsiling. Ini amo ang akon lawas, kaginhatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Kag sa amo man nga bagay, pagkatapos sang panihapon, nagkuha siya sang kalis. Nagpasalamat, kaginhatag niya ini sa ila sa pagsiling. Ini nga kalis, amo ang bago nga kasugtanan sa akon dugo, nga ginula para sa inyo. Apang upod ko man sa kalanaan, ang kamot sang nagluib sa akon. Ang anak sang tawo, nagataliwan suno sa gintalana, pero kailoyad tong tawo nga nagluib sa iya. Dayon nagsugod sila sa pagpamangkutanay, kung sino ayhan sa ila, ang magahimo sini. Dayon nakita siya sang isa kasulugoon nga babayi, sang nagpungko siya nga malapit sa dabok. Gintulok niya siya kag ginsiganan. Ini nga tawo kaupod man niya. Ang paghigugma nga nagaluwas among paghigugma nga nagasakripisyo. Amo ini ang kabuangan sang krus. Sa iya kahuyang dito sa krus, si Jesus nangin makagagahom. Makagagahom, bangod gintuman niya ang kabubuton sang iya amay. Mga utod kagabian ko kay Kristo, si Reverend Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. Lasal, Bacolod, para sa aton pagpamalandong sang pulong sang Diyos. Mayong adlaw, Father. Mayong aga Star Ninia, kag mayong aga sa inyo tanan, mga pinalangga akong mga kulturan. Niyari na kita subong sa Domingo sang Palm Sunday. Our first reading today was taken from the book of the prophet Isaiah, chapter 50, verses 4 to 7. Ini nagapahayag sang third servant of Yahweh song of Deutero Isaiah. Kinabilong ini sa Deutero Isaiah nga mga chapters, specifically chapter 40 to 55. Amuning mga kaungdan, nagasiling, ano bala ang misyon sa sini nga servant? Ang iyang misyon, mangin pupita, kag mangin manunudlo. Ikadua, ano ang mangin kapalaran niya bilang servant? Amo ang persecution and suffering. Ikatatlo, ano ang mangin pamatasan sini nga servant? So tatlo ka bagay, firmness in suffering, confidence in God, and His innocence. So amo ning kaungdan sa ato nga first reading mga utod. Here, simply put, it talks about the Ebed servant or the Ebed Yahweh. Simply put, my dear brothers and sisters, our first reading talks about the Ebed Yahweh or the servant of Yahweh. Amo ini ang nangin kapalaran ni Jesus nga makita naton sa Old Testament. Our second reading today was taken from the letter of St. Paul to the Philippians. Kagkabalo kita mga utod as described last time sa gihapon ang mga taga-Filipos maayo ang ilang mismo nga pagsabat sa panawagan ni San Pablo. Pero somebody pretended to be better than others, to be given responsibilities and ministries so as to be over the others, to have power and get away with anything they wanted. So medyo may mga malaway silang pamatasan. So ganing recommendations ni San Pablo among masunod. Una, nothing is to be done out of jealousy or vanity. Ikadua, humility should be given preference. Kung nagahatag ikaw sang maayos sa mga sigataw, dapat you should be humble. Hindi nga mangin matas-taas ikaw o kung magpakataas mo ko galingon. Thirdly, everyone should not pursue self-interests, but rather the interests of the people, of the common good. Kag mismo, sa San Pablo, quoted the action of Jesus Christ. Kag makasiling kita, here, nagsiling siya, Jesus Christ existed before and He became man. So, nagpakanubo, taking the human form. Then after that, siya mismo, nag-antos tungod sa niya pagpakatao sa aton. He shares our own humanity, except sin. Kaya kabalo kita, wala iya sala ang atong Ginoo. He is sinless God. As a result, ang Diyos nga Amay nagbayaw sa iya, kay ikadua, ang Diyos nga Amay proposed Him as model to every being
and give him power. Kag subong man, nagapungko sa tuos ang Diyos nga amay nga makargahom, kag kita paggahusgahan niya. Ato ebanghelyo subong, nga gasaysay sang kamatayon, o kumasing kita, the passion, death, and resurrection of Jesus Christ. Kita mga utod, kung pamalandungan ginaton sang maayo, ang panahon sang Kwaresma, ini nagapahayag sang dako nga pahigugma ni Jesus. Nabatian naton sa atong ebanghelyo, o kung mabasahan naton atong ebanghelyo, inagasaysay kung paano ang atong Ginoo nagantos sang madamo nga kasakitan para sa aton, pagpahayag sa dako nga pahigugma sa aton. And I want to tell you a real story. May isa ka tawo nga ngalan si John Griffith. Nagaobra sa Missouri at the edge of the Mississippi River, tending one of the great railroads bridges that spanned the massive river. So, obra ni John, siya nagapasaka sa taytay, at the same time, ina nga taytay, ginaaga masang train. One time, gindala niyang iyang nga bata, ang alan sa iyang nga bata, si Greg, 8 ka tuig. Gani kinawili iyang nga bata, kaga nakita niya kung paano mag-obra iyang nga tatay, so nag-enjoy na malang ang bata. At noon time, ang mag-amay nagagto sa kantin sa pagpanyaga. Sa tanggakaon sila, gustoryahanay sila, kag wala na talupangdan, galipas ang oras. And ang oras na nga natulpangdan, kang nakita niya, launa city. Supposed to be, pag launa, dapat idagdag na niya ang bridge para makalabay ang train. So ang nakapamuklat sa iya, o kung nakapatulupangon sa iya, amo ang matunog nga paghuni sang train, pagtutot sang train. Ganing dalagan siya, instructing his own son, nga papabilin sa kantin, kaya may obrahon pa siya. Samtang galakat siya, tiya muna, nagbalik sa iya nga operator room, kag samtang before niya idagdag ang bridge, gintanaw niya kung may barko sa dalom nga nagalabay. Ti kay wala na malang, so gamit amat iya. Pero samtang gamat-amat, nakita niya nga may isa ka bata dito sa dalom, kag ang ginagalingan, gadugiring-giring na nga muna nagado kadina, nga nagaangot para madagdag ang bridge. Dito may nakita nga bata, kag iya bata gali nga si Greg nagsunod sa iya, galing nadagdag lang sa pika-pika nga salsalon. So kapanumdom siya, kuno imuo niya, nakita niya nga bata nga duguon ang tiil, amo silingon na naipit nang iya isa ka tiil. Kaya panumdom siya, niya kung hindi iya pagdagdag ang inang bridge, 400 kapasahero ang mapatay sa train. So gani, napanumdom sang maayo, without in hesitation, nagsiling siya nga, goodbye my beloved son, my only son, my pride and my joy. Kag samtang gahibi siya, ginpiyong niya nga mga mata, kagin push down ang plug na kung sa diin para madagdag ang bridge. Kasi na, tinakita niya nga kung paano nagsiagat niya nga bata, kag nabati ama niya ang pagpanghakroy sini, kag nagibi nilang isang tudo. John Griffith lifted his face full of tears and looked at the windows of the passing train. So nakita niya, mga tao nga nagabasa newspaper, mga babae nga nagatsika-tsika, nagataong mga inom, mga kabataan nga nagaon ice cream, kaya pero wala sila kabalo kung natabo na siya nga bata. They don't care kung ano nang tabo sa palibot nila. But no one looked his way. No one ever cast a glance at a giant gearbox nga kung sa diin tidto ayon ang iyang bata nga naipit sa dako-dako nga kadina. Sa iya mismo nga kasubo, nagsinggit siya, ano balang mga tao nga ini, duwala labot sa akon? Don't they care that I have sacrificed my son? What's wrong with you? So mo naginhambal niya sa mga tao nga sulod sa iya opisina. But no one answered. No one heard him. Not one of them cared. And then immediately, as it happened, it was over as the train disappeared. So mga utod, ang ining storya, nagapahayag sa katao nga ginsakripisyo niya ang iya nga bata nga lalaki para sa pagluwas sa 400 ka mga pasahero. There is another father who sacrificed his only son, even if he had other choices. It is our God, our Father, who willed, who loved, who has sacrificed his only beloved Son,
that we may not die but live. Kung si Greg nga bata ni John ginsakripisyo tungod sa circumstansya, Jesus Christ was not. By obedience, He willingly offered His life on the cross for our sake. Kung ang mga tao nga ginhalaran sa kabuhi ni Greg, do wala lang labot, kaya wala man sila kabalo. Kitaya, mas nakahibalo nga ang Ginoo nato nagpangimatay sa aton. Mas nakahibalo kung ano kadako ang iyang pahigugma. Mas nakahibalo kung ano ang aton nga hilikoton bilang mga Kristiyano. Susini nga panahon sang Krisma, dapat naton dumdumon that God sent His only Son as an atoning sacrifice for our sins. We can find that text, first letter of John, chapter 4, verse 1. Those sins that brought about the death of Christ. So sining nga panahon, ay labi na sa Holy Week. Ang Holy Week is not a pleasant time to have a vacation, to relax, to rest, to enjoy the sea, to spend time with relatives and friends, having fun and games, drinking and fasting, or drinking and feasting, playing mahjong, or any kinds of gambling, enjoy a concert or disco. Surely, we are not like those 400 train passengers who did not have any idea of what was happening to the son of John. Well, my friends, I am not saying this to make you feel guilty, but I do say this with much compassion as your friend priests. For all of us cannot claim we do not know that we have a God who died for us. In everything we do in this Holy Week, let us bear in mind the anguish of John Griffith, which might as well be what God is telling us. Don't you know that I have sacrificed my only son for you? Don't you care? So, my friends, let us not be like them, the 400 train passengers. We are Christians. We bear the name of Christ who died for us. Let us together say, as we reflect, meditate, and try our best cleansing ourselves for this Holy Week. And together we say, we do care because we appreciate, we thank God, and we express our deepest faith to God, saying, we do care. This is all that we can get in our gospel today na sa Palm Sunday. Kabay pa mga kauturan, ngay butang naton sa atong nga tagipusoon ang mensahe sang atong ebanghelyo subong. Sa sining nga Domingo, Palm Sunday. Kagabay pang Ginoo naton, magabendisyon sa aton nga pagtinguha ang mabaw atong kabuhi, kag subongan mga utod, madamang salamat sa mamamati sa atong stasyon. May God give us a fruitful Holy Week. Madamo gid nga salamat Father Jerevel sa padayon nga pagpadalom sang amon pagpamalandong kag paghangop sa aton mga balasahon sa sining Domingo de Ramos. Dalo namon ang imo mga pulong kag pagpanudlo sa sining Semana Santa, kung sa diin padayon kami nga magpamalandong para sa pagsugalaw sa dako nga kapyastahan sa Domingo sang Pagkabanhaw. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagihas sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayunon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Pamatian nato ng aton mahal nga obispo, Most Reverend Patricio Buzon, SDB, DD, Obispo sang Dioceses sang Bacolod, sa iya mensahe sa sining Semana Santa. Panamyaw sang paghidait sa inyo tanan. Masugod na ang Semana Santa. Sa sini nga mga iladlaw, kita magadumdum kag magahiwat sang katapusan nga mga adlaw sang kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Sa diin iya natuman kag nagtapos ang misyon nga ginhatag sa iya sang iya amay, namo ang pagluwas sang katawhan. Paagi sa iya kasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw. Ining pagkasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw, aton pirmi mabatian sa liturhiya. Ini ang ginatawag na Paschal Mystery, the Passion, Death, and Resurrection of Jesus by which we were saved. Kag bangod kay sa sining mga inadlaw, kita naluwas paagi sa sining Paschal Mystery. Ini nga mga adlaw ginatukoy sang simbahan nga mga balaan nga adlaw. In fact, these are the holiest days of our faith. And that is why it is fittingly called Holy Week. Sa sining nga mga adlaw nga kita nagadumdum sang katapusan nga mga adlaw ni Jesus, aton siya updan. Paagi sa aton pagpamalandong kag pangamuyo, I really hope that we follow the ancient tradition of keeping the Holy Week holy days, days of prayer and reflection, and days during which we accompany Jesus to the cross and to the tomb, so that with Him we also share in His resurrection. Ang katapusan ng mga adlaw ni Jesus, tama kadulom, kag kabudlay, kag kasakit. Siya nag-agi sang kasakit, hindi lang physical, kundi
psychological, moral, spiritual. He never felt so helpless and so abandoned. Ang kadamo-damo ng mga tao, mas ang una nagsunod sa iya, amo man ang nagpadala sa iya sa krus, ang nagasinggit atubang kay Pilato, ilangsang siya. Hasta mga lapit sa iya, ang iyang mga disipulo, kag mga apostoles, nagbiya sa iya, nagluib sa iya. Kag sa katapusan daw, hasta ang Diyos mismo nagbiya sa iya, amo to nga dito sa krus, sinakasinggit, Diyos ko, nga ginpabayan mo ako. And these very, very dark and painful days of Jesus were precisely the days that led him out of the darkness into the light, and because of this, he was able to bring us to the light himself. He became the light, and from his suffering and death, he was able to win the new life of his resurrection, and also to bring this new life of the resurrection to us. Kagamin niya ang ginatawag natin nga atong kaluwasan. So, maigid tani nga updan natin si Jesus sa iya kasakit kag kamatayon. Kaysa sinilang nga paagi, kita man makaambit sang bago nga kabuhi nga iya nadaog sa aton, para sa aton, paagi sa iya pagkabanhaw. Diri kay kita man nagaagi sang kadulom, kag mga uncertainties, mga insecurities nga hindi naton masarangan. Ang aton kalibutan, we have reached already that critical stage. Kung hindi natin ma-arrest ining ecological disaster, the world will never be the same again. Kadamo siyang mga katalagman. We hear of Ukraine. Hindi lang sa Ukraine, kadamo siyang mga kasakit, naaguman siyang katawhan all over the world. There is war. Pandemya, way pa natapos. And ang kalisod nga dulot sang pandemya, ara paghihapon na atong mabatsyagan. Ini nga election, ako mismo nangakabalaka kung hindi naton mapilian ang husto nga mga lideres kaluluy sa aton bid. We are ourselves through the darkness and insecurities that Jesus experienced to the highest degree in His passion and death. Nagamo na nga kapareho man sa iya, itugyan natin tanan sa Amay. Even in his moments of doubt, he never lost his trust in God. That's why his last words was, Father, into your hands I commend my spirit. Kay kabalo siya, at bisan sa iya na agian, way siya ginapabayaan sa Amay. Kag kita man, bisan sa sininga kadulom, kag uncertainties nga atong ginaagian, hindi kita pabayaan sa Amay. Kang upod kita kay Jesus, sa iya kasakit at kamatayon, kita man makasigurado na makaamit man sang bago nga kabuhi sa iya pagkabanhaw. As St. Paul often repeats in his letters, if we have died with Christ, we shall also live with Him. If we endure Him to the end, we will also reign with Him. So kabay pa, nasa sininga mga adlaw sa Semana Santa, magupot kita kay Kristo. Kutob sa adlaw sang pagkabanhaw. Happy Easter in advance, and God bless you all. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me, and you hold me in your arms, you fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios.
paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati. Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo de Ramos upod ang aton bugos nga pamilya. Kagpadayon naman naton nga iampo ang tanan nga nahalitan sang gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kagkabay nga magluntad na ang paghidait sa sining mga pungsod. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balita. 1 minuto na nakaligat sa taknang alas 5 sang aga. May aga Pilipinas, Syudad sa Bacolod, Probinsya